Mayong hapon sa aton sa mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome sa This is My Life para sa Miyerkules nga edisyon, Oktobre 19, tuig 2022. Kamusta lang ang aton sa nikahapunanon, wala gid lamang madugay pagkatapos ang aton pagpaniyaga. Bala, naga-relax na kamodera o nagapahunay-hunay? Okay lang na siya. Nagaulo istorya gamay-gamay o kung ano man ang ginakuti sa mga kamot nga mga hilimuson dira. Ari lang inyo kubus nga lagad si Tito Wilma nga makaupod ninyo tub-tub-tak na alas 3 sa sininga hapon. Sa kutob sa aton malabutan, ang aton pagpangamusta kag pagpangayo man sang katahuran, maayong hapon sa inyo tanan. Ilabi na ang mga nagaupod sa aton sa ilang mga lilisuan sa mga radio 684 kHz kag ang ari nagaupod sa aton sa FB Live via Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod. Kung pwede naton malike kag ma-share, madamo gid nga salamat. Kag may chat room kita dira para man sa inyo mga greetings, sa inyo man mga mensahe, inyo man mga reaksyon sa aton madulong nga mga informasyon karon nga hapon sa mabasa naton nga sitwasyon sang kabuhi sang aton letter sender na ang mga panugdaon bala nga makabulig na kag maka-inspire man sa aton palangga nga tagpalamati, ilabi na sa aton sinitagpadala sa nga kabahin sang iya sinipagpangabuhi. Okay lang na siya tawe, ara dira na. Kaga kung pwede pa lang may naton, pwede kid, ana. Like kag i-share ang iban pagid nga mga public affairs program sang Aksyon Radio Bacolod. Ayton mga matahom nga mga drama nga mabatian ninyo humalin sa aga tubtub maghapon. Pwede man ninyo ina ma-share, ma-like ag ma-share sa inyo mga kapamilya, sa inyo mga kapartidusan, kaabyanan, kung din man sila nga bahin sang kalibutan o kung din man nga bahin sang Pilipinas nga hindi walabutan sang aton pagpangalagad sa kahanginan. Di magluwas lang gid ko naming ilaman to internet access, di ba la makaupod man naton sila live sa siniiya nga programa kag sa tanan nga programa sa Action Radio Bacolod. Okay, sa inyo man mga greetings, magluwas sa chat room sa FB Live, sa inyo mga cellphone, sa inyo dira mga sa mga nagapamati sa radio, ara lang itong text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Okay. Kag ano ang madulong naton magluwas sa sulat nga aton man mahatag sa inyo nga kalingawan sa sininga hapon? Syempre nga amon tag sa ka zodiac sign para man sa iton tag sa ka horoscope. Karon man iya nga adlaw. Okay lang ina siya, Tita Wilma. Bantayan yung inyo tag sa zodiac sign, ha? Okay, kung may mga reaction, ara lang aton text hotline, ara lang ang aton sininga FB, or aton chat room sa FB Live. Ay, nanuman pa mo ka na, kag sa siniman nga hapon, aton igadulong man sa inyo ang sa mga nag-exercise, atong topiko, subong nga mga husto nga mga pag-exercise para sa tanan, halin sa bata, hasta sa mga may edad na, pati na sa mga elders naton, sa mga young ones naton. Pero siling to sa iban, may bagyo, paamo na bela. Ay, siling ko, hindi na ka muna mag-wonder. Kaya nga, ang bagyo, ara gina siya, nagasunundanay. Basta ano na gani, nagahilapit ang abot sa bulan sang Disyembre tubto matapos ang tuig. Kag subong ti ara gidi nagsulod iya ang tropical depression ubet. Ang isa ka tropical depression kag gintawag naton si Bagyo ubet diri sa aton nga amo na siyang gina-monitor sang aton sa Weather Bureau sang pag-asa, no? Ang low pressure area dito sa bahin sang extreme North Luzon. Northern Luzon. Tinangin bagyo na to siya. Katapusan siya nga nasiplatan sa distansya nga 1,055 kilometro sidlangan nga bahin sang Northern Luzon. Puwersa sang hangin nga siniginaangkon 45 km per ora. Siyempre malapit man sa sentro kag may pagmadlos naman nga nagalabot sa 55 km per ora.
ang bagyo nga ini nagahulag sa kada sigon nga 10 kilometro por ora. Bot sing ganun mahinay-hinay siya. Kag ginasaligan nga mga baskog pagid ang pagbubusang ulan nga magaumpisa ano palang subong Miyerkules. So, magaumpisa ang iya pagbubusang ulan sa maabot nga Biyernes sang gabi o kung pagkaaga pa adlaw sang Sabado. Sa diin, yes, sa bahin sang Babuyan Islands, Ilocos Norte, Apayao, kag bahin man sang Cagayan. Kag nga may posibilidad nga mabatak man ang Tropical Cyclone 1 signal sa pila ka bahin sang Northern Luzon, karon sa gabi o kun buwas man, bodo masubo-subo man ina. Pero pasalamat lang kita nga bisan paano, no? Bisan paano diriya sa aton, nagalabay lang ang mga pagulan-ulan, gulpi-gulpi lang nga pagdapyas ang mabaskog nga hangin, tulutalithi na apuro kinanglan mangyapon naton maghalong, di ba la? Kay as always nga ginapahanumdum kita sang aton nga safety. Safety sa ulan para hindi pagsipunon kag trangkasuhon, kag safety man naton batok sa padayon nga COVID na ining padayon iya nga COVID-19 nga ini, pero although nga makasiling ta nga medyo naghagan-hagan siya, pero sa gihapon siguruhon talang iya nga safe kita, right? No, mula na yang himuon naton mga anak. Hindi lang kita iya nga sili nga magpadali-dali gid sa amo sina nga sitwasyon nga pag pinagusto na lang man mabudlay magpagusto, mabudlay magpagusto kay kon kamo na gani ang magbatsyag tama gid kabudlay problem ang dako sakit pa sa bulsa. Maayo lang kun may kuuton pero kun wala, oo gid mga anak. Sige na Tita Wilma kay alauna 46 na Action Radio Philippine Standard Time. Gabugtaw ka mo aga pa. Kung if not naman, nag-exercise ka mo. Tisiling nila, tawi ka rin lang kami sa balay, nag-exercise kami. Kaya ubra namon, wala man katapusan. Ehersisyo man nagihapon. May mga amos nga mga rason. Ang aton, iban nga mga kauturan. Pero may ara, gigitay mga kauturan nga patigayon gid sang pag-exercise, pagbugtaw sa aga, pwede sila makalakat-lakat, libot-libot, chag-chag, di ba la? O kung bisan dira lang sa ilablay, nga basi man sa ila kondisyon sa lawas. Biblia ninyo mga palanggan na ito nga mga tagpalamati. Suno iya sa sa ginhimo nga pagtuon sa Philippine National Guidelines on Physical Activity sang Department of Health, sang World Health Organization kag UP, nagasiling suno sa ila pagtuon nga kung permi kita naga-exercise, mas naganami ang kondisyon sang aton heart. Di wow, na. Kati kinay ako kay mahulag ang tanan, ang mga nerves mo, pati na ang oxygen pagkadto sa imo heart, kag sa imo pagidbaga, maganami ang imo sini baga or lungs, imo utok, ang imo man mga intestines, ang imo mga katulanan, mga muscles, bilog mo gid yang alawas, basta nga naga-exercise ikaw. Pero, ari, may hatag si Tita Will mga pila ka mga informasyon na hanungod sa husto nga pag-exercise. Hindi nga basta maka-exercise, kaling tsakto na siya, ay may ara gali ginabasihan. Let's say for example, sa mga kabataan, mga bata nga nagaedad 5, tubtob, 12 anyos, may ara man gali nga para gid sa ila, di ba? May ara man gali nga para sa ila, nga kinahanglan ang mga bata na iton, kung mag-exercise, or let's say, may ara sila physical activity, kinahanglan, mangin active sila, mga 1 hour every day. 1 hour every day or isa ka oras sa sulod sang isa ka adlaw, okay na maglakat-lakat sila, magdurudalagan, saka panausag danan, bantayan lang ba si maglagabong painalong bila, no? Kag bulig-bulig da sa mga hilimuson sa balay, kiti ang mga 5 to 12 mapusla na ni naton kung kabalo kita,
magtudlo sa ila. Kag tudluan man sila sa pagpanilhig sa palibot. Makahulag ang ila sa mga joints. Di ba? Joints nila sa butkon nila, sa kamot nila, sa ila nga likod, liog, papakato sa batiis, na balhaso na sila. Okay lang na maghagay reklamo. Importante nga makahulag sila. Sa kabataan nga nagapangidaron sa gamusin ni 5 to 12 years old, pwede tanan nga classes ng exercise, magluwas lang gid. Ay, may aragaling hindi pwede silang paghagay dalagan, dalagan tumbo-tumbo na inang mga hampang da bala sa gwa sa dalan. Pero laka ka na lang ni, no? Laka ka na lang ni makakita das tunga dalan nga mga kabataan gahampang. Ina bala mga tumba patis, inang inter-inter, dumduman yun na mga young ones na laka ka na lang sa mga kabataan nga nagahimo sina. Kay nga ang kabataan subong diin niya nag-exercise ara sa ilang mga gadget dara sila naka-focus. Pero sa hambalan na sa mga nakaligad na ito nga mga ginpaambit sa inyo nga mga impormasyon, nga mga tips nga kinahanglan i-train kag disiplinahon ginaton nga itong mga kabataan kon gadget na ang paghahambalan. Nga ipainchindi gid sa ila ang kaimportante sina kag painchindi man naton sa ila ang hindi maayo nga epekto kag kinahanglan may limitasyon, di ba? Okay na siya, Tita Wilma. Ari pagid sa aton mga teenagers. Magsiling naman kita teenagers ina mga kabataan naton nga naga-edad 13 na mga teenagers. Alin sa 13 tub 20 years old. Kinanglan maging active man sila 1 hour every day. At tanan nga exercise pwede man sa ila. Nami pagid kung may mga sports activities sila, no? Pareho na basketball, volleyball, na iban swimming, iban pagid Tita Wilma, basketball, volleyball, swimming, tennis, mga amo na no? Mga hampang bala nga sa diin ba o makapaagwasa gid sang ila sini mga balhas. Kay ti sa amo na nga mga pang-idaron, pwede na sila pwede na yang umpisahan ang ginatawag nga muscle strengthening kag flexibility exercises dapat na nila inapanghimuon na para nga maunat-unat ang ilang nga mga muscles kag kinanglan nga mangin flexible ang ila sini laos para sa kilala tang nami gid sa iya mag volleyball sa Action Dale kabalo ka muna maglupad sa Action Dale kag mag-spike iya pabalik sa galagabong bula mo na. Tiki nga flexible ang lawas ya. Kag nami gid sini nga physical activity. Pwede man na yaton mga teenager maka-gym ti magasto na kung may ara man lang wala galastuhan nga magasto gid abi no mga nanay no kag magamit gid sang pwede sila makagamit sa mga weights kag mag-stretching pwede gid ina. Kag sa mga adult naman ari na sa mga adult nga nagaedad 21 to 45 years old ara Canada o wala Canada. Halin 25 to 45 years old, pwede ka mo nga mangin active sa pag-exercise 30 to 1 hour every day. Kag ilakip man ninyo sa inyo activity ang paghulag. Kung ara ka mo sa inyo eskwelahan kung nag-eskwela pa, kung ara ka mo sa inyo ulubran kung nag-work na kinanglan man nga, ihulag-hulag man ang lawas kag ang inyo mga joints. Samtang ara ka mo sa work or ara ka mo sa school. Kung pwede pa lang, kung may hagdanan ka mo nga sa kaon, hindi na lang kamo mag-escalator, hindi man kamo mag-elevator. Saka naog na lang sa hagdanan kay exercise na inanan. Kay padayunon gid ang pagpabakod sang inyo mga muscle. Kag kinanglan may ara man na sports may sports activity man ikaw. Kag kinanglan bisan sa balay hulag ka man kag mag-obra pwede man 21 to 45 years old pwede ka mo maka-jogging kag pwede man magsaot zumba sa mga mahilig mag-zumba sa mga manami magsalalaot yes kag para naman sa mga older adults inang 49 to 59 para sa older adults pwede ka mo mangin active sa paghimo sang inyo mga exercises activity
30 minutes every day pwede kid. Pero hinay-hinay lang niya kag nagakabagay kag nagakadapat sa imong klase sang exercise na buhinan o kon likawan inang mga sobra-sobra na nga klase sang sports nga hindi na makasiling ka nga bisan 40 taon, bisan 50 taon ako ito kaya ko pa na iyang sugid lang na especially kung kamo mahilig sa basketball, sa football, dalagan ko na pero control pwede na gihapon hindi lang magpasobra ha padayunon lang ang inyo mga exercises nga naga pa bakhod sang inyo sinilawas. Pero, base sa imo pang idaron, kung ara ka na iya sa level sa 46 to 59 years old, hinay-hinay lang. Hindi nang gulpi-gulpi yan. Ha? Kag umpisahan man ang pagtuon kag atipanon, ang imo sining lawas kung balancing ang paghahambalan. Kinanglan may balance and coordination. Ang imulawas kan maghulag ka. Ha? Bo nami tani sa aton sa informasyon. Tuon ka nga mag-yoga or tai chi, saot, hindi gani swimming kung sa sina nga bahin daw ara lang taguro sa hindi man ako kabalo maglangoy. Ikaw yan, no ka? O yoga, gusto tama na tani. Di ba? Try ninyo. Na? Magsaot-saot, di man ta pwede ka saot. Kung magsaot, ta puro tuo man naton saot. Pwede ka kasaot as exercise. Nga wala sa may nagatulok. Nga ara lang sa inyo balay. Ma-enjoy ka pa, di ba? Sa mga seniors naman naton. Nakadlaw ka mo na ako na lang mauna nga dan kadlaw. Para sa mga young seniors, kay may ara naman yung may edad na nga mga seniors, no? So, para sa mga young seniors, sa kinanglan mangin active man ka mo everyday, 30 minutes man nga paghulag-hulag, halungan lang ang imo sini pagbalansi sang lawas. Tindog, kag maglakat-lakat, sa sulod sang isa ka oras. Pwede ka katindog, pwede ka lakat-lakat within 1 hour. Ha? Pwede man ang iban nga mga exercises pero buhinan inang madugay-dugay kag medyo mabulubog at nga exercise. Lakat-lakat na lang niya imbis nga mag-jog-jog na. Lakat-lakat, walking-walking na lang niya imbis nga mag-jogging. Kag kinanglan mangin mahinalungon young seniors 60 to 79 kinahanglan halong-halong, hinay-hinay, kag kun mag-exercise, inang safe lang para sa imo. Sa mga may edad na gid, masiling naton mga 80 years old and above, kinahanglan pag Tita Wilma, ay kinahanglan pag sa aton mga senior citizen, kag sa mga kauturan naton, kag sa mga palanggay naton nga mga tagpalamati, nga may mga ginabatsyag, nga may mga masakit. Pero kinahanglan mangkuton gid anay si doktor ha kung ano nga klase sang exercise ang pwede sa imo. Kay base bala gusto-gusto mo may mga hip twisting kada tapos may ara pan ni bending aragoy kag naglalagtok ato kag hindi na kon mauli kundi problema nga dako. Wise malain kung mamangkot ka sa imo sini doktor or mamangkot ikaw sa may ihibalo na tungkol sina. Kag samtang nag-exercise mga senior citizen, kung feeling mo nga samtang nag-exercise, kung dumatsyag mo nga daw, nagalingin ang ulo mo, tapos feeling mo, sorry kung may nagakaon na, feeling mo nga daw masuka ka, kag daw ginahapo ka, o na daw kahuutughan mo, ay stop ka na lang, na? Stop ka na lang. Magpulupahuway ka na lang, kag mag-inhale, kag exhale, no? Kabalo naman kamo kung ano mag-inhale, di ba la? Ginhawa pa sulod sa ilong, hinay-hinay, pagkatapos, ibuga sa baba, hinay-hinay man. Hindi nga, hindi na mo. Malumos heart mo na. Kinahanglan, hinay-hinay lang. Kag kinahanglan tandaan, gid, ang enough supply of water. Kinahanglan naton sa itong lawas. Antes, kag samtang ikaw naga-exercise. Man. Amo na nga ito nga kinahanglan kid. Okay? 1:58 Action Radio
Philippine Standard Time. Dugangan ko pa ina sang aton sininga food supplement. Ang Dr. Pinoy's Squalene Capsule na. Dugangan mo na. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na digin sa kaan nga lugar sa parehas ning mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire na. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga siyudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Kaya ano kami libre sila nga check up dire hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata mo naman damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, may agakag madamo ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa Okay, sa mga naka-online naton dire nga mga kauturan. Hi and hello, mayong hapon. Baw paamo na. Sir Melili Oligo, maayong hapon. Kag madamo gyud nga salamat sa imo. Thanks for the big heart, Sir Melili. O mayong hapon man kuno kamusta na ikaw? Miss ko man ang imo mga messages sa aton chat room. Okay, gapamati siya kuno sa radyo lang. O malumina ba namunuhan ka lang kahapon na nag-early siya. Thank you, good Miss Homa Lumina. Ay nga mga anak ka mo. Kag, yes, ngayon man na mo. Jonaline Ninyal de Crepito. Good PM, tamyaw ko kay Ma'am Rhea Atido, kay Pastor Robert Mahige. Nagasaulog sang iya birthday. Kag si Annabel Diadim, nagapamati sa Action Radio. Hello! Salamat gid na. Kag magluwas man sina
Aha. Evelyn Sinaon, Tita Wilma, mayong hapon. Monitor lang kami ni Nanay. Salamat gid Miss Evelyn. Kag, si Nanay ni Evangeline, kag Lani Hulagay. Tamyaw ko bibing Artus, katunog sang iya radio. Okay, tamyaw lang Ma'am Vanessa Stark kag Doc Mayo, Jinky Dilag Donowal, Amar kag Alex Montesa, halina kay Sir Mileli Oligo. Jonalyn Advincula, salamat gid. Thanks for the so many hearts you sent. Okay. Tita We, everyday, gid kami kapamati sa imo programa. Ay, girl, salamat gid, ha? Richelle Zerip Semicula. Okay. Ma'am Ana Sinoro, mayong hapon man. Ma'am Jinky Dialagdon, Madam, yun si Ma'am Jinky, kompleto, ginabalaw. Mayong hapon, dira, Tita Wilma, ang tupina, sugaton. Kagay Mr. Arthur Jeff Villasor, Vanessa Stark, kag Doc Mayo, Mama Lolit Dialagdon, kag Papa Joe Dialagdon, Alma Oligo Noel Amar, MJ Season, and all my family sa Barangay Pandanon, DSB, salamat gid. Hailin sa Arizona, USA. Okay, thank you, kid. Tawin mo yung hapon, tamyaw ko mga utilities sa school. Nunong, Luzada, Elmer, Jerry, kag Utod, teacher, si Lerma Disales, Dasa, Luisiana. Carmen Chusiano, Libay Boso, salamat, kid. Yes, Ma'am Inday Blaza, salamat, kid. Kay Jocelyn, mayong hapon man. Hi ta, galantaw lang kami bisan ga sakay sa series. Abaw, tamyaw lang liyog si Tessie Galon, Julieta Nunez, Mary Grace, Bibing Ramos, kag Tatay Teddy, Inday Ronnie Trava, salamat. Halong lang sa pagbiyahe. Hello, Tita, watching from Hinubaan. Georgia, yes, Georgia. Salamat, kid. Jory ni Pomoseno, salamat man. Kag kay Nerissa Lopez Rubles, salamat, kid. Shout out lang kay Linda Perez, Miami Andres Perez, kag Camelia Lekbanis o Purok Taytay, Barangay Mabini Valladolid, dalin kay Vergara Jeronimo. Hasta lang daanay karon naman. Thank you. Balikan talang kami. Napasalamat kami sa inyong mga bulong na isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa ang periyos ni nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkakatapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom, for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. At sa mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri kag hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad,
ang katapo sang Bago City Health Office. Gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Action Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa Sa panahon sang Mascara Festival, naga-enjoy man. At makita naton sa mga nagaginutok iya mga lugar, ang mga tao naga-enjoy gid man. Ha? Di ano na subong, Oktobre 19 na, nga sa din 67 na lang kaadlaw, adlaw ni sang Pasko. Ti kita diriya sa Dekman was ang Bacolod since nga nagasaulog kita sa Mascara Festival, damo gid ang preparasyon sang iban. Papili ka lang kung diin kaya malibot kag mag-enjoy. Pero ang ginabantayan iya sang pangapalangga naton nga mga tagpalamati ang street dancing competition. Okay, bantayan ina kabisang Tita Wilma. Gusto ko man na mo ka na bala kagang electric mascara na. Okay, alas 2:09 Action Radio Philippine Standard Time. Pasiplatan ko anay dali lang aton sa ni text hotline ha. Good PM tag greet ko lang si Toto Manot Patubo sang Purok Mulavi Barangay Tabugon Kabangkalan kag si Tayna po Espinosa sang Antipulo Pontevedra. Sinining Patubo Vasquez ang nagapanamyaw, yes, 5413. Madamo gid nga salamat. Okay? Kag Tita, good PM, ginatamyaw ko man si April Orbita Casio sa may restaurant dira sa may Palaka, Valladolid, ang nagatamyaw. Yes, si Ma'am Yolanda Pasamantes ng Bago City. Salamat gid na. Okay, palihog tamyaw sa bata ko, si Gary Pangadlo, birthday niya, karon nga adlaw. Ang tamyaw si Nanay Moray, siyang Purok 3, Barangay Nagasi, La Carlota. Okay, so happy birthday sa bata ni Nanay Moray, nga si Gary Pangadlo. Okay. Yes, Dito Wilma, mayong hapon lang ko, no. Tawe, manyaga ta, utan kag pinamalahan. Tatay Tony, ba kanami, ginasang sudan ni Tito Tony, o ni Tatay Tony, kada hapon iya. O tabungus. Madumduman ko ng term nga tabungus sa itong sini nga mga may edad na, no? Pila katabungos ang produkto mo, maawa na ng sakto na. Kung sala, correction ninyo lang, hindi ka nadumduman kung may nag-message di tabungos ang term nga gingamit niya. Okay, alas 2:11 na Action Radio Philippine Standard Time. Pamatian naton ang mensahe nga aton nabaton karon nga adlaw para sa aton man letter reading sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, Okay, ngayon sa pagbabasahon sa siniga hapon. Salamat sa Facebook account ni Tita Wilma nga dira na ninyo ginapaagi. Yes, halin kay Inday Laila. Kag ang mensahe ni Inday Laila nagasiling, kumusta lang ikaw, Tita Wilma? Kabay nga mabasahan mo man ang akon mensahe para sa This Is My Life. May bana na ako, kag galang kay Laila. Primero daw okay man lang ang amon pagpangabuhi sang akon bana. O galing sang nagaligad ng mga tinuig, Tita Wilma, wala na ko nanamian. Kay permi lang ko, ginakumparar sang akon bana nga si Jessie sa iya mother. Pare na. Kung kisa, ginasabat ko siya.
Ti didto ka na lang kay nanay mo pauli eh. Ha? Kay kabalo ka, Tita Wilma, sang primero, ginaako ko. Hindi ginman ko kabalo magluto. Ang iya nanay, manamit magluto. Dira pa lang, wala na ko sang mahambal. Tapos, ang iya nanay, maatipanon. Mahipid sa balay, kag kun ano-ano pa, ang iya nga ginapanghambal, nga pamatsyag ko, dawala kuya, sang nahimo nga maayo para sa iya. Daog ya pa kuya, Tita Wilma. Dapat ako ining babae. Ako ang magahod. Ako ang babaan sa sulod sang balay. May rason man nga hindi ako makaasikaso sang maayo, kay nagabantay man ko, ginamonitor ko ang mga orders sang akon siomay online. Kag pati na sa gamay namon diri nga ginabaligyaan ko sini. Di hindi ko man madungan ang pag-atipan sa iya subong. Sang una, sang puwerte pagid ang pandemic, wala obra ang akon. 3 ka mga bata, gani masugo ko pa sila, kag mabuligan pa nila ako. Subong tita, ako na lang permi ang nagakabilin sa balay. Gani kung kisa, kulang pa ang oras ko sa kadamuon sang mga order ko. Siya gani ta, kung wala obra kun Sabado kag Domingo, ginapapahuway ko siya. Kag kag sunod sa layaw sa iya barkada, nga sa diin kundiin pa nga nagtigulang na, amo pa ang pagtuon niya sa pagbarkada. Ay ambot tita kung kisa, gasulod sa pensar ko ang kataka. Kasabad sang iya baba, sobra pa sa babay. Ano na lang nihimuon ko sa iya man? Salamat gid. Buligi man ako. Aba, Laila. Okay. Wala ni Laila na hambal kundiin siya. O, sa ara siya sa norte o sa sur nga bahin sa Negros Occidental o kundi man nga parte sa Negros. But anyway, sa imo Laila, maayong hapon kag madamogin nga salamat na kayuhuman kita. Kaya nga, ma-imagine mo ba lang amusin nga pag sinalayo sa sulod sa balay, na? Mapasabton mo ba na mo, tipuli ka to kay nanay mo, o reklamo ka nga wala ka di ginaatipan, ay nga mga anak mo. Actually, amo nang siling bala naton nga kung ikaw dalaga, ikaw soltero, may nobya kag may nobyo, kinahanglan bilang single pa kamo, i-enjoy nyo na nga dahin ang tanan, antes kamo mag-commit sang inyo tag sa kakaugalingon nga magsulod sa ginatawag nga pagpangabuhi. Kay once kung magpangabuhi na gani kamo, ang tanan himuon ninyo, tanan nga panahon, tanan nga atensyon, igugol ninyo sa inyo panimalay. Ihatag ninyo sa tagsa karesponsibilidad ninyo sa inyo puluyan, sa inyo partner, sa inyo asawa or bana, kag syempre sa inyo kabataan. Di bala? Amo na kung kaisa ang epekto sang inang pasaga-saga bala nga pagsulod sa ginatawag nga pagpangabuhi. Galing wala mo din na mention ko doon ano na kalawig ang inyo pag-asawahay mo. Katulda pa ako nga ilong na? Wala no na mention na dire kung pila na katuig ka mo nga asawahay nga duwasang bana mo. Dapat kung mag-asawa na ka mo or let's say dapat kung kamo ang nagapangabuhi na kabalo ka mo kung anong dapat ninyo unahon. You should know your priorities. Di bala kinahanglan gid? Anong dapat ko unahon? Ano gid bala? Una gid sa imo. Ikaw
Laila, na dapat inday Laila tagaan mo gid sa gusto nga oras ang imo sinibana kag ang imo kabataan. Hindi mo na ipag-irason nga ay tita we abi mo lang kundo wala ka lang kabalo kundo ano kuya ka busy. Baho. Kung amo lang nang irason mo, ti magamu gid ya permi. Amo nang siling balinaton na sa pagpangabuhi, kinanglan ang tagsa-tagsa, asawa ka man or bana ka man, kabalo ikaw sang imo responsibilidad. Bilang bana, bilang provider, bilang asawa, bilang iloy sang kabataan, kag bilang manug-atipan sa kinahanglanon sa imo pamilya. Di ba na? Ginsulod mo na nga buot silingon, kayanon mo ang tanan. Hindi nga siling ako lang tanan ga trabaho, ako lang tanan, kamuya maabot, kamo makaon lang, mailis, kamo ako man gapanglaba ako. Hindi na iya amo. Ha? Imbis nga ipangakig mo, iplastar mo sa ila ang imo na batyagan nga kabudlay. Hindi nga magbinasulay, hindi nga maglinalisay, hindi nga magsiling reklamo ang isa, reklamo pag ito sa piyak ang isa, masabat ang isa, reklamo, mantipulos reklamo lang, problema ang gamo ang pagsinalayo. Mas nami bala, ikaw, asawa mo, kabataan mo, mag-dialogue ka mo. Let's say kung nagkakaon ka mo, suggestion, view, inabilang paghambal nga pagplaster nga medyo may pag-uloangga, kag nagapaangga ka sa kabataan mo, kag sa bana mo, suggestion man biyo nga, gig ko help mo do ginakapoy gig ko permihaw, do kinahanglan ko giduga nga energy, kag dugang pagin nga mga kamutaw. Nami man ni, bisan paano makabulig-bulig man ning akon nga bulubaligya, kag himo-himo sang siomay nga ini, buligin yung man ko, tukurin yung man ko, kung may time ka mo, tagain yung man ko, kag mahatag kagidyaday, isa kaadlaw para sa imo pamilya. Tagaan ginaton precious time ng aton family. Hindi siling ma-focus ka lang sa needs ng family mo, ma-focus ka lang sa bana mo, sa asawa mo, sa kabataan mo. Hindi kinahanglan ang bilog nga pamilya gid. Tagaan mo precious time. Quality time. Nga makatipon ka mo, kag maka-istorya-istorya, banding-banding, ang gaanay, kung kaisa may sabtanay, kag mga inutoy-utoy kadlaw, nan kanami, kay nga nagatubo ang maayong nga relasyon sa tunga siyang tagsa-tagsa. Samtang ka mo daw, bisan magsiling, sorry, katulman na pa ako nga ilong man. Bisan daw na magsiling kung, let's say, Domingo sang hapon, tawhay ng tanan, hindi siling nga bilog na si man, 7 days a week, 24 hours a day, ginainchindi mo na lang ang imo syumay, kag ang imo datsindahan, taga-iman, gamay nga panahon ng imo kaugalingon nga makapahuway, upod sa imo pamilya. Importante na siya inday Laila. Importante gid na. Hindi ta masiling ibirata gid ang kaugalingon ta sa pagtrabaho, bilog nga simana, hasta sa gabi kay kinahanglan ta kwarta dako para sa kinahanglanon sa pamilya para mangin manami man, manami man ang pagsinalayo. Nami man na siya nga punto, Pero kung okay man lang nga magkakaon kita sa 3 times a day, may in-between meals pa, mas snacks na bi. Tapos, makabayo man ka mo, makalingaw-lingaw man ka mo. Ano pa gid ang pangitaon na ito nga sobra? Pamangkot ni Tita Wilma na sa inyo na sitwasyon, abi, nga magbinasulay. May time man ka mo sa pagbisita sa simbahan sa adlaw nga Domingo, kung ano man ang inyo religion, kung ano man inyo relihiyon, ay importante na day. Feeling ko isa ina sa mga kulang sa inyo pagpangabuhi adlaw-adlaw. Nga mangin malapit ang inyo tag sa kabaletyagon. Kay kung makabati kamo sang pulong sang Ginoo, inang why ko sang ginatumod kung ano gid nga religion. Catholic ka man, Protestant ka man, Baptist ka man, born again ka man, whatever, Islam ka man or ano man ang imo ginatuuhan, lain gid nga makabati ka sang verses from the Bible nga gina relate sa inyo pagpangabuhi, di ba? May ara gina iya
gina-relate sa inyo pagpangabuhi, pagkatapos gina-discuss ka gina-istoryahan, kanami balabatyagon pagkatapos sa tuod-tuod lang. Feeling ko isa ina sa mga kulang para kamo mag-inintindihanay kag kamo magbinuligay nga mga anak kamo dira. Oo. Pagulo ang napangita na sang bana mo, ang lang na girl. Hindi mo na siya, hindi nga siling hindi pareho ni nanay niya nga ginasikaso siya sang maayo. Ti kinahanglan gin man asikasuhon ang bana. Kay ti ko nagatrabaho tudo ang bana pagpauli sa balay kinahanglan tagaan gina time. Iya pagkaon iya kinahanglanon. Papel tana iya nga asawa sa aton sinibana. Kay nga aton bana ko naka-intindi man sa imo sitwasyon nga ara ka sa balay trabaho halin sa aga pagbugtaw tubtub magtulog sa gabi ay mabulig man na. Bisan paano, bisan gamay-gamay lang nga magaganhagan ang imo kakapoy. Kag siya man mismo maka-suggest sa inyo mga kabataan nga si mama ninyo, tulutan awan nyo man. Kung may time, bulubuligan nyo man. Mas nami, di ba la? Jutay lang na nga ulo istorya, kag pulo pungko. Banding-banding ba na? Amoy nang budlay sa mga mag-asawa, nga gasulod sa pagpangabuhi, nga ginadala mo balang imo na dakan na sa inyo balay sa imo ginikanan kag sa iya man ginikanan ti siya nagdako nga ang tanan nga tensyon ara sa iya kag ginatipan siya pangitaon niya sa asawa niya oy tuto or inday hindi mo na madala talik di na kay matubang ikaw sa bag-o iya nga sitwasyon sa pagpangabuhi nga sa diin kamo nga duha sang asawa mo amo ang magabalay kag magahimo sang inyo pagsinalayo sa sulod sang puluyan. Basta mag-abot ang blessing nga magkaangkon kamo sang kabataan, kamo na iya ang ma-mold sa ila, ma-motivate sa ila, kamo mapadako sa ila. Kung paano ninyo mabalay ang ginatawag simple apang malipayon nga pamilya. Tandaan mo na, kinahanglan. Ang mga bisyo-bisyo kay siling mo nagtuon siya sang pagbarkada-barkada na. Kay nga, gapangita sa atensyon, ti mo ya ginaano mo man, balon mo man nga, puli to kay mama, kay nanay mo, dito kay para ako yung sako ko di. Siyempre, mangita sa atensyon, to kita iya, kung niya kita siya mga amigo, nakabarkada siya, dito yung nakitang ginapangita niya. So, kinahanglan mabawi mo ina, bawion mo ina, para hindi magubang imo pamilya. Kay nga, makatuon siya gani dito panahor o kung pahubog o kung ano nga mga bisyo, girl. Tod lang inday layla, mahinulsol gid ikaw. Na, gani subong pa lang, imbis nga magbinasulay, magbinuligay. Magbinuligay kung paano mangin malipayon sa sulod sang balay. Na, di ba la? Kinanglan mahibaluan sa imo mga kabataan kung anong ila responsibilidad sa ila kaugalingon kag ipaintyendi nga may responsibilidad man sila sa sulod sang balay kag para sa inyo nga mga ginikanan. Magbinuligay kamo. Kinanglan dapat wala basulay, wala tudlanay, kundi sugilanunay, kag kinahanglan mag-isa ang tanan. Untatan na ang gamo na. Untatan na ang gamo. Kag kinanglan, be more patient, Laila. Kag kung pwede palang tunan mo nga mangin mapainubuson ikaw sa bana mo, ipakita mong imo pagpalangga kag maayo nga pagatipan sa bana mo, kag ipaintyendi mo sa iya nga bisan amo inang ginahimo mo inang gamay mo nga negosyo pero dako ang nabulig sina sa inyo pagpangabuhi. Wala sang malain sa nagapaatakag kag nagaplastar sa maayo nga paagi. Tandaan mo ina. Updan mo bi pag istorya mo na. Amo na siling ko magtuon gid kita sa pagpangamuyo. Magtuon gid kita sa pagpangamuyo. Kag kinahanglan pray every day. Ako gani kinanglan all the time, di bala? Kung wala ka dahimon, kung anong ginaobra mo, upda sa bala, istoryahan siya kung anong ginahimo mo. Kag magpangayo ikaw sa guidance niya, ngayo ikaw sang bulig sa iya, kung ano pagin mga maayo mo nga mahimo para sa imo pagpangabuhi, kay day, hindi ka niya pagpabayaan.
Unta tinang away kabudlay, magamo. Unta tinang baisay, magamo ang pagsinalayo. Kundi, kinahanglan of the night. Hatag ikaw isa ka adlaw para sa imo pamilya. Hagara sila nga magsimba kon Domingo, kag magpaliwaliwa. Bisan sa simple lamang. Inalang matugda ni Tita Wilma sa imo sitwasyon. Palanggaa ang pamilya mo kay kun ang gugma nagahari sa tunga sa tag sa kamyembro sang panimalay tanan kamo magamalipayon. Okay, salamat ka sa imo Inday Laila sa iban naton nga mga kauturan dira nga nagapamati kag nagaupod sa This Is My Life. Yes, pwede man kamo maka-share sang inyo dira mga pinanid sang kabuhi. Inang mga nakahatag problema, yes. Inang mga inagyan ninyo nga nakatag sa inyo leksyon, nakatag man inspirasyon sa imo, makuhaan man ina pala hinandigan. Makuhaan man leksyon sa iba naton nga mga palangga, nga mga tagpalamati. Kag makabig pa nila, mahimo nila nga inspirasyon. Himuon naton ina. Kaya ang mga nagakatabo sa aton kabuhi, hindi pala reho tanan, may pag-uloang gid, pero pwede naton himuon nga balasihan para nga makabulig man sa aton gina-eksperyensya nga mga problema. Pwede man isulat ninyo ina sa papel kag ipadala diri sa This Is My Life, DYEZ, Action Radio, Will Rose Building, Burgos Luxon Streets, Bacolod City. Hindi gani, pwede kung may Facebook account ikaw, na ara lang na pang italan ng account ni Tita Wilma. Wilma Antupina Sugaton, di gani aton sa nga Facebook page, Action Wilma Sugaton. Na pwede nyo da mapadala, pwede nyo mahinago inyong ngalan, inyong lugar, tipigan man na kay proteksyonan ni Tita Wilma, na kinahanglan gid ana. Okay, 2:30, Action Radio, Philippine Standard Time. Sa sender, Andro post guro nga agahod ba basang ba na mo dapat dai lentawon mo man ang kaugalingon mo kun nga nagagahod ang babasang ba may negosyo ka tsimpuhan mo. Okay, tiyempuan mo man pag-atipan sa bana mo, kagupdan mo sa pagpangamuyo ang pangabuhi mo. Yes, pamatigid sa gina-advise sa imo ni Tita We. Tama na day. Mamana, salamat gid ha. Baw nga mga anak ka mo. Well, anyway, okay lang ina siya na. Kag sa aton man text hotline, ari ay ho, siling na 8220. Abi mo Layla, nagliwat ang inyo relasyon. Tungod kay liwat man inyo nahimo. Now, compare sang bag-o pa kamo nakasal. Ara, laygay ni Tawe. Perfect gid Tatay Tony. Kulang lang na ang gaanay. Hambal ni Tatay Tony. Inday lay, batian mo na. Yes, na kinahanglan lang gid. Ang wala isang problema nga hindi masulbar kung hindi pagpungkuan, kag istoryahan. Hambal gani ni 5510 ho, Tita Wilma, dapat magbinuligay sila sa ila pagpangabuhi. Kaya nun niya ang tanan, kag pray lang gid permi. Pwede ko kapayo, text may taboy lang ang age. 40, mabuot, kag may obra lang. Honest lang, kag hindi bastos, ako gahambal gid ko na. Salamat, Tita Wilma. So, kung gusto mo magpangayo, text mate, gusto ya ko no boy, mabuot, 40 years old, kag honest na. Kamo, kung may magpangayo kamo textmate, kag kung may ara mag-message or mag-call sa inyo, kamo screen sa ila. Kag kung feeling ninyo nga daw hindi naman nami cut, untaton nyo na, ha? Para hindi ka mo ma-disappoint. Okay, sa gusto makig-friend sa iya, ano niya cellphone number 0920-730-5510. Again, 0920-730-5510. Hinay-hinay lang, kag halong-halong lang. Amo na, ha? Okay, enough lang nanay. Balikan lang ka muna, Tita Wilma, dugay-dugay. Para naman sa itong text sa ka-horoscope. Pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga commercials. Barangay 684. Hello, Ma'am Virgil Pinda. Tawe, good afternoon. Ari naman kami ni Day Thelma, Iguico, Bibing, Lydia, kay Jennifer, kay Mercy, kay Grace, kay Maricel Salas Alegre.
Maukod mo. Maukod mo. Itag palamat, Tita We. Stay healthy and pretty, Tita We. Buyag ha. No? And God bless you and your family, Tita We. Yes, Ma'am Virgie, sa imo man kag sa inyo. Ha? Salamat, gid. Thanks for the love and for the prayers. Okay. Good PM. Tamyaw ko sa Ginturilan KCDC staff kay Boots Villanueva, Gamilong, Nipunan, Galido Atido, Medjugi, Diadim, Annabel Cabrera, Evelyn Sumagaysay, Rose Lee Villanueva. Good PM, nagapamati sa Action Radio, 100% gid ko no. Thank you so much, Ma'am Jonaline Ninyal Dikripito. Carl Kenneth Cañete, kita nga mga year 1990s, nagahampang gid sa gwa. Nag-react siya kagina sa mga hampang, sa mga ginahatag ko, bilagi nga informasyon na tungod sa mga exercises. Correct kagid action, Wilma Subong time. Ang mga bata nga nataw sa year 2000, kisa na lang makakita nga nagahampang sa gwa. Laka ka na ginman makakita. Hello, Ma'am Elizabeth Gamala. God bless you and keep you too. Be safe always, Mom Elizabeth. Thanks also for the prayer and for the love, for the flowers you sent and the kiss. Yes, Mom, thank you. Good. Vergara Jeronimo. Ay, sakto na, Vergara Jeronimo. Salamat, Ana. Kag mayong hapon. Kay Andres Perez, kuno kay Carmela Licbanes, kay Erlinda Perez. Salamat, man. Sir Eddie Laos, mayong hapon. Ari lang kami gyapon ni Nanay Isabel. Salamat man. Hello, Mama Lani Heromiano. Tita We, watching. Salamat dito sa Mahibuan, Capiz. How I wish no makalabot ko sa muna nga lugar, no. God's will, ha? Nga makakadto magad sa ginatawag na nilang Hibuan sa may Capiz. Layo galing, no, Capiz? Probinsya sa Capiz. Ronaldinoy, mayong hapon. Salamat man sa pag-upod sa This Is My Life. Yes, kay Ruming, kag kay Girom Dinoy. Salamat kag mayong hapon. Okay, Bert Lariosa. Monitor lang ko sa program mo, Nest. Don't busy too much. Give time to your family. Hambal na ni Ma'am Evelyn Bermijo. I agree with you, Ma'am Evelyn. Tsakto ginaiya, Ma'am. Okay. Ma'am Lani Herumiano, salamat. Okay. Bert Lariosa, yes, salamat, mine. Kag, Virgie, Ma'am Virgie. Thank you, good ma'am. Okay, enough na nanay, balikan ko lang ng mga greetings na ton karon naman. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, wala po. Nang si mama, wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako nang sa balay. Teka, kamusta man? Ako na would like, may ara kita na butang sa module nga, search mo, tapos bala may ara ang ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan.
Ti, laktawan lang nanay. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason, singa nga pasensya, ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio, sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kay daw, gusto mo ako do, ano naman daw, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makinta sila sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na kubos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For butaw. I-records ang kinanglanon nga makapag-tisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung naman natin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nogin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko nakadaog ka man rapo ko tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa inyo, tiyo mo, ikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod, nga idol kong Action Radio, nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagin ang Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga, salamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dira kay kung wala ako nagapamati permi sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio, kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maski gubaon na nakabati ko. Iyan na tanong sa Diyos ang pagubay nga pamati ka, kay nga mo ito nga pag-abri kong Fritz lang agi kaya nga mo ito. Umanak lang. Dako na bulit siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis lason, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe,
Mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kon ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, Action Radio Philippine Standard Time. Ma'am Jinky Diligdo na rin naka-online. Yes, ma'am. Again, thank you, kid. Na? Kag, Ma'am Lani Romiano, nakakadto na gani kami dira sa Negros 2 times na. Dira nag-training bata ko nga police dewe. Ang umagad ko sa tagay mamaylan sa Hacienda Segovia. ID, thanks for the information, Ma'am Lani. Galing kay Tiway Tagkita Kids, okay lang na siya. Anyway, alas 2:45, padayon man si Tita Wilma. At mayong hapon lang ko no. Monitor lang kami di always. Luvic ni kag Ruby di Laluna sa Barangay 30 9250. Why siya sa online pero ari siya sa atong text hotline. Sir Rufino Eragabino dira sa may Handumanan. Yes. So, salamat gid sa imo, sir. 88-86 tawe, good PM please lang. Amon kasi manwa sa La Carlota, butangan man poste ang gin. Okay. Pangayo lang bulig kay captain, kagawag kapitan, kagawad wala gid aksyon. Okay, ang concern mo, tita, kabay pa nga mapalabot kay Vice. Okay. Palabot ang imo sini concern as ano center. Thank you gid 88-86. Bao nga mga anak. Wala gid chance ba senior kubi mo tatay Tony why chance siyang ano tay wala chance ay tatay Tons para why chances sa ano anyway okay lang na siya tatay Tony no General sa Avedra Presquito salamat gid okay mayong hapon lang daan tawi sa STK Karinderya namit nga linaga. Budiin ang inyo, abiman. Basi makaswing. Alas 2:46, relax. Ma-horoscope na si Tita Wilma. Bantayin inyo tag sa zodiac sign. Lino, assessor, bantayan mo imo nga horoscope kag Celia Villagracia dira sa San Dionisio sa may Barangay Granada. Unahon na to ng zodiac sign nga Libra. Ining mga Libra, amo ining mga natawo. Setyembre 24 tubtob Oktobre 23. Mga Libra ang inyong zodiac sign nga siling, isa nyo da kaupod sa balay ang magauloangga sa imo, pero preparar kay may kinahanglan siya sa imo. Damo kasang trabaho nga mahimo karon nga adlaw, pero kung pwede tagay man panahon nga makapamensar ikaw kung anong dapat mo unahon, no? Tagaan mo man proteksyon. Suno sa imo horoscope Libra, tagaan mo proteksyon ang imo ikaayong lawas. 5, 18, 21 kag 36 sa mga maswerte nga numero. Jade green is your lucky color. Ay, Scorpio. Ang mga Scorpio naman ito Oktobre 24 tubtob Nobyembre 22. Mga Scorpion, ano man okay lang na siya gyapon. Na amat-amat mo nga maangkon ang kaayuhan or kadalagan sa Scorpio. Yes,
kung padayon ikaw nga magatinguha na may jutay man nga di pag-intsindihanay nga magapatunga dira sa imo trabaho or sa imo puluyan nga nagakinahanglan nga ikaw ang magpatunga dira para ina marisulbar. Mas swerte nga mga numero 322, 34 kag 41. Violet is your lucky color. Kadtuay naman nato ang zodiac sign nga Sagittarius. Ang mga Sagittarius sa muining mga nataon, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21, dumayo ang pamatyagan sa mga Sagittarian. Good health gid sila subong nga adlaw. Now, wala dapat ikabalaka. Basta, kinahanglan padayunon mo lang ang pagdisiplina mo sa imo mga ginakaon kag kinahanglan mo man regular exercise. 10, 21, 35 kag 43 mga maswerte nga numero. Yellow is your lucky color. Yes, Capricorn. Mga Capricorn naman na tao, Disyembre 22, tubtubinero Justin 9. Makulay. Ba mo ka na? Colorful mo na? Colorful ang imo siniadlaw, malipayon, ikaw, ilabi na sa relasyon, sa sulod sang inyo panimalay, o kung sa imo man trabaho, ina tungod sa simple lang nga pagpakita mo sang imo kabalaka, kag sang imo pagpalangga sa ila. Capricorn, mga maswerte nga mga numero, 5, 26, 38, kag 45. Golden brown is your lucky color. Ang mga Aquarius, yes, Aquarius, Enero 20, tubtub Pebrero 18. Aquarian, isa ka proyekto ang mga-challenge sa imo, na? Hangkaton gid yang imo kaalam kag ang imo ikasarang. Maabot gid na sa imo. So, kung inatingwaan mo sunod sa imo zodiac sign, magama dinalagon ikaw. Aquarius, maswerte nga mga numero, just 23, 32, kag 43, silver is your lucky color. Pisces naman, ang mga Pisces na tao Pebrero, just 9, tubtub Marso 20. Ahay, tungod sang pride, tungod bala sang bugal, madula ang imo sini ginapakamahal, ang imo sinipalangga, kag hinulsulan mo ina. Hinulsulan mo ina. Pero sa uli, pasalamatan mo. Ano ayhan? 7, 15, 25, kag 30, mga maswerte nga numero, rainbow is your lucky color. Una palang inagabahin sa mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope. Karon iya nga adlaw, yes, Miss Margie Haniva mayong hapon. Bantayan ang ikaduha nga bahin. Raquel Villafuerte Martinez, ga-monitor lang kami diri sa Tasoy's Farm sa Purok 6, Barangay Alangilan. Salamat gid and God bless you. Yes, salamat gid Ma'am Raquel. Mabalik si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat nato nga basuhan nga nag-trap dito or nag-trap dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa aming diri. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan.
So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periods ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo. So, mga nabili natin ng mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope. Yes. Larry Season, good afternoon. Ma'am watching from Riyadh, Saudi Arabia. Yes, Larry. Good afternoon and thank you so much. Ay man si Sir Noel Amar. Nagapasalamat man sa kay Ma'am Chinky Deligdon sa pag-greet sa iya. Sir Mileli Uligo, salamat man daw. Kag ara sila naga-online. Kag kay Miss Dance Salmingo. Yes, Miss Dance. Good afternoon. Kumusta lang na sa inyo tanan? Okay. Padayunon ko na yung nabili natin ng mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope Aries na kita, Tita Wilma. Ang zodiac sign ng Aries, para ini sa mga natao, Marso 21, tubtob Abril 19. Yes, mga Aryan, maghalong gid sa inyo mga ginapanghambal tungod basi bala ang maayo nga mga balita. Mangin hindi nami pamatian tungod sa pamaagi mo sa pasa sang among nga balita na kinaglan hinay-hinay gid halong gid. Sa Ace Jassy 8:25 kay 37 ang mga maswati nga numero sang mga Aryan. Your lucky color is green. Ay dali gid lang. Impunto alas 3, Action Radio Philippine Standard Time. Ang ato nanay 3 o'clock parade. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Amen and thank you kids sa pagupod sa itong 3 o'clock prayer. Pero excuse kay kinanglan tapuson tagi na manibilin ng mga zodiac sign nga aton kalingawan iatag sa kahapon ng aton sa ni horoscope. Di na kita Tita Wilma, na kita sa zodiac sign nga Taurus. Ang mga Taurus, mga natao ini Abril 20 tubtob Mayo 20. Yes, mga Taurian. Kung nangin magamo ang sitwasyon tungod sa relasyon nga imo ginsudlan ay tapos sa ina utda ina tubtob temprano pa, ha? Inchindihon mo gid ang kaugalingon mo nga kaayuhan. Maswati mo nga mga numero 9, 18, 27, kag 36. Your lucky color is blue. Kantuan naman nato ang zodiac sign nga Gemini. Ang mga Gemini, ang mga natao Mayo 21, tubtob Hunyo 21, ay abaw ang mga Gemini. Very good. Kondisyon gid ang ila sining mental capability. Okay, good. Kag handa
sa pag-atubang, sa pagbaka-baka. Kag maayo ang iya sinipagpakigbagay sa isig kapareho. Ninyo nga mga Gemini, karon nga adlaw, 2-9-26 kag 40, ang mga masuwerte nga numero, brown is your lucky color. Kadtuan naman natin ang mga Cancer. Yes, Cancer, amo ining mga natawo Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Yes, Cancer, halong gid ha, halong sa ginahimo kag siguraduhon gid nga ang ginahimo indi lapas sa kasuguan kag indi makapahamak sa iban. Maswati mo man nga mga numero 4, 13, 29 kag 33, your lucky color is yellow. Kadtuan naman nato ang zodiac sign nga Leo. Ang mga Leo ni tao Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Yes, Leo, kung pwede palang likawan gid nimo or ninyo ang magpadala-dali sa anuman nga inyo nga himuon o kung anuman nga desisyon nga imo dapat himuon tungod mabugat para sa imo sa karon nga adlaw ang paghimo sang sala. No? Gani hinay-hinay lang. 3, Justin 9, 24 kag 36, beige is your lucky color. Kaya tapusin natin yung zodiac sign Virgo. Ang mga Virgo naman ay gusto 23, tubtub Setyembre 23. Mga Virgonian, hindi gid malikawan ang bais-bais or let's say argumento dira, pero mangin malayo ina sa kaugalingon mo kung gustuhon mo para hindi ka maulamid sa kagamo dira. Inang mga nagapanggarit-garit sa imo, nagapanggarit-garit kag daw ginatakos gid ang imo sini pasensya. Yuhumilang katalikdi. Pabay sila dira. Maswati nga mga numero 7, 23, 34 kag 40. Lilac is your lucky color. Yes, nabatian nato na itong tag sa ka-zodiac sign para naman sa itong tag sa ka-horoscope sa karon nga adlaw Miyerkules. Oktobre 19, tuig 2022. Pasensya na sa itong dira, wala maabtan, ha? Marley Gonzaga, salamat gid. Pero wala na si Tito Wilma sang panahon. Gani kita magapaalam, pero ang ato na Bible verse of the day nga mabilin sa inyo. Halin sa 1 Peter chapter 3 verse 12. For the eyes of the Lord are on the righteous, and his ears are open to their prayer. But the face of the Lord is against those who do evil. I can't say goodbye. Buwas na naman, salamat sa liwat. Standby na sa mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang inyong mabatian, isa kabilayar.